We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Hi there, mga guwapo ka guwapa. Abe, bugtaw na. Beautiful early morning, mga pugso. Good morning, Western Visayas. Mga mahilig mangisda, dira, alert, alert! Kay para sa inyong aton discussion this morning. Hi, Daryl. Good morning. Good morning, man Adrian. Good morning, mga kapuso. Excited naman ako sa aton topiko. Gani, dira lang ka mo, mga kapuso. Magpamahaw kag magplaster na. You are watching GMA Regional TV Early Edition, ang pinakauna nga Unified Morning Show diri sa aton sa Western Visayas. Ako niyo kapuso Adrian Prieto sa inyong makaupod gikan diri sa GMA Bacolod Station. Kaga ko naman si Darrell Marie Sarmiento, nagika naman diri sa GMA Iloilo Station. Samtang kalingawan naman ang dalas ang isa ka kapuso ta gani bantayan. Are, good vibes and inspiring gid kayo. Kudos sa Padre de Pamilya kag Iloy, isang limatanan ka mga kabataan sa Pamilya Protasio nga nakatapos sa kolehiyo, tanan sila subong mga professionals na. Kadamo gid sang na-touched sa post sang photographer nga si Clarence Consdain Tingob sa pictorial ang maestro kag maestra nga ginikanan. Igado man kag nagtrabaho sa kabukiran kaupod ang mga anak nga maestro, seaman, doktora, police kag commerce graduate. Mga puso, nagpanguma, nagpangabudlay, pero nagtsaga agad ang ginikanan para makatapos ang ilang mga kabataan. Ang sakripisyo ng Manila ang ginhimo nga inspirasyon sa ilang mga anak agon magtutom kag makakuha sa ang mga diploma nga ila ginahandom. Pamilya Protasio, maayo gid kamo. Kamu bala ang may mga istorya, photos, videos nga makalilingaw, mapulutan sang leksyon kag pwede ipasalida sa TV. Magpakigangot lang sa amon diri sa GMA Regional TV Early Edition kay ina ang ibida ta. Kadamo isang bintaha nga madala ang fishing o kung pagpangisda bilang isa ka hobby. Kung kapoy ka na damo isang palalikban ba makapahuwa na ihunay kagid samtang nagapulupungko kag nagapaugat sa pagpamunit kagiban mismo gani sa kalalawran gid nagapatunga ka nagapangisda sa kaysa ilang nga mga gagmay nga sakayan. Subong nga aga kasi manwa tayangan nakilala bangon sa pag-vlog samtang nagapanagat kag nagapangisda. Abi istorya hunta ka mga benepisyo nga iyaman nga nakuha sa sining aktibidad, hibaloon ta. Kung content lang sa vlogging, kadamo gid sa mga kapuso ta nga nagapaindis-indis, kanya-kanya nga styles, tema para makainganyo sang viewers. Pero ang vlogger nga bisita ta sa bunga aga, nanging kilala bangod sa pinasahi nga pamaagi sa pag-vlog, pagbanagat, pagluto sang seafoods, kag syempre charities. Kamusta hon ta basic capis, mandaragat ninyo abukay. Mayong aga, Sir Nino. Welcome sa amon programa, GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga, Darrell, kag sa mga kapuso natin nga nagatanaw diri sa GMA Regional TV Edition, Early Edition. Mayong aga man sa tanan. Kamusta ang life sang isa ka vlogger? We know wala gid ka mo nagakawadaan sang ginakabisihan. So far, ma'am, grabe gid man abi ka busy subong kay damo-damo kay kami dapat i-shot kag since amo na gid man ni ang amo ni mga daily job. Balikan ta anay ang humble beginning sang Capis Mandaragat Vlogs. We started November last week. Then wala pa kami ka 1 year. Naghatag na sa amon sang kaluoy ang si Lord nga na monetize na kami kag damo na kami nabuligan.
Nakilalagid ka mo sa pag-showcase ng seafood sa probinsya sang Capiz. Ano-ano na so far ang mga napasundayag nyo sa netizens? Actually ma'am, nakilala kami sa amon nga mga ginapangatag nga or ginapakita sa mga netizens nga vlog namon, like ang mga magpagkanto sa lawod, magpamisda, maghunting sa mga alimango, mga muha talaba, kag other seafood nga wala pagid niya nga unusual nga mga seafood nga wala pagid masyado makita sa aton nga mga kapuso. Siyempre, ang ginakalingawan gid sang tanan ang pagpangisda. Damo makarelate kag daw pareho man nga sila mismo ara sa dagat every time maglantaw sila sang inyo pagpanagat. Actually, Daryl, ang ginubrang kidabi namon, nag-focus kami sa videography namon no, during vlog namon. Nga, makita gid sang tawo nga daw ara gid sila mismo sa baruto, upod namon, ara gid sila mismo nga nagalangoy, upod namon, ara sila mismo nga nagapangawil, upod namon. Anong best part sang pag-vlog nyo ninyo? Nakita namon hindi mahapos ang tema sang vlogging nyo kun kaisa buwis buhay pa gani ang Balnila. Actually, Daryl, ang pinaka-best ang nakatabo sa amon vlog is kung successful ang amon nga pagpangisda, madamo uha. Kaga, ang pinaka-importante sa tanan kung once na ma-upload na namon ang video is maging viral ini siya. So, kumbaga, ang tanan nga mga buwis buhay, tanan nga kakapoy nga na ang yanamon, madula na gitlang ina once nga ma-hit namon ang mga goal nga na. Sailuta sa konsepto nga pagluto-luto sang seafood dishes. Ano ang pinaka-paborito mo so far? Siyempre, Daryl, ang pinaka-signature dish gidya sang Capiz Mandaragat is kinilaw sa kamyas. So, nagakilaw kami sa kanya sa magkalain-lain ng mga isda. Especially, may ara kami nga isa nga ginkilaw, no? Nga, although wala na mo nabutangan sang kamyas, kaya wala kami available sa to, is atong jellyfish na kinilaw nga kuha gid sang sari-sari ng mga reaksyon sa atong mga netizens, no? Nga man ginakaon ina, nga man nga hindi wala ka mo nalason pero napakita man namon nga safe kag dapat pag-prepare sa to safe man kagkabalo ang prepare. Siyempre, let's talk about the proceeds ang inyo kinitaan sa FB. How do you share this sa mga nagakinahanglan? Ano-ano na so far ang charities nga nahimo niyo? Actually, Daryl, everyday shoot na mon diri sa Capiz Mandaragat is like charity naman. Hindi ilang tanan nga crew na kon or akon panagat ang ako na ginashootan. So may ara ko ginashootan nga iban nga mga tawo. Sa mga iban nga tawo ang ginashoot namon is ginahatag ko ang 50% sang proceeds sa ila. So aside from that, may ara pagin kami nga ginakuha nga like sa amon man nga grupo nga 10% sang proceeds namon is ihatag namon sa mga kawang gawa namon. So damo nag-donate sa amon nga para for example nakita nilang isa ka tawo nangailangan ma-PM na sila nga sir basic pwede kami kakuan. Yes, ginakuan gid namon, ginatanggap namon, kan ginahatag namon sa isa sa mga tawong gina-feature namon nga nagakailangan. Sa mga kapuso ta nga nagalantaw, paano kamo nila ma-follow sa social media? Mensahe nyo na lang sa supporters kag followers nyo. Thank you, Daryl. So sa mga kapuso na ito, nga nagkatanaw subong, pwede nyo kami ma-follow sa amon Facebook page, Capiz Mandaragat. Tapos may ara pagit kami nga YouTube channel, which is Capiz Mandaragat Man. All, lahat ng amon nga mga full and detailed vlogs is naka-upload dito sa Capiz Mandaragat nga sa YouTube channel. Kaya ang sa Facebook is segmentized vlog lang din na siya. Madamong salamat sa time maginhatag mo sa amon. Saliwat, mayong aga. So, salamat Daryl, kag salamat man sa GMA Regional TV Early Edition sa paghatag sa amon sang chance nga ma-interview ninyo kag mapakita man naton sa iban pa kung ano ginangamon at kupasiya kag kung ano ang mga vlogs nga amon ginapanghipo. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. May nagkalain-lain niya specialty ang mga doktor. May ara para sa bata, sa adult, sa mga kasapatan kagabalo-kabala, nga sa sports may ara man. Silang eksperto pag-abot sa advice, kag mga instruction nga dapat tandaan sa mga atleta, agud malikawan ang mga injuries kag iban nga hindi mapaktan nga mga insidente nga makaapekto sa ila performances. Subong nga aga mas intindihon tabi padalman ta ang trabaho sa isa ka sports doctor, kag syempre ang mga orthopedic surgeons. Hi there, mga kapuso. Welcome back. You're still watching
GMA Regional TV Early Edition, isa ka sports doctor ang atong bisita this morning. Team physician sang Philippine Women's National Football Team, CAG Medical Officer 3 sang DepEd Division of Baguio City, Negros Occidental. With us in the program is Dr. Emily Merzo Zerudo. Doc, may aga. Good morning, Sir Adrian, and good morning to all the kapuso viewers. Thank you for saying yes sa amon imbitasyon. Agud mahang panman sa aton mga kapuso all over Western Visayas kung ano ba lang inatawag nga sports doctor like you. Doc Emily, tell us anay a brief background of your life before ikaw nang isa ka doktor. As early as second year med school, I was already eyeing on orthopedics because I wanted to go to sports medicine. And the fact that you get to do activities or you deal with different cases every day, I find orthopedics more challenging. So actually, it's practically the challenge. Doc Emily, nagaserbi ikaw as team physician para sa Philippine Women's National Football Team. Paano naman yan na linyang imuobra gikan sa ospital sa pagka-doktor tapos this time around sports? I did not plan going into football. But after I trained in sports medicine in Manila, the first assignment I got during training in Manila, I was exposed to SEA Games, basketball, and the UAAP and NCAA. We get to cover those tournaments. But my first assignment when I got home from training in sports here in Panaad is football. And then it continued every time matches were held in Panaad until I got into the team for the ladies. Ano na nakantuan mo? Kag ano ni ang imong posisyon o kung papel o kung role sa sining mga organisasyon? Sir Adrian, I'm very grateful with football because it has taken me to places which a provincial na has not even of going. Okay. When you go, you're not only the doctor there. My only wish was to travel the Philippines because I have yet to see. By God's grace, I was able to get into Asian Football Confederation. We get assigned to Asian countries who host. So most of those I visited are Asian countries, initially Vietnam, Thailand, Mongolia, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Sri Lanka, Malaysia, and I was also sent to Zurich, Switzerland, for just a conference, but it's still from football. Let's talk about being a mother. May ara ka sa imo pamilya nga dapat atipanon. Paano mo gina-manage ang imo nga time? Anong sekreto mo bilang Emily nga isa ka nanay? It takes a village to raise a child. So it takes villages to raise children. I have three. There are so many very supportive friends that I can trust my children with. I am orphaned. I don't have my parents with me now. I don't even have my siblings in the same. And to mention, there are teachers in nursing. In preschool, and my very bestie, who's a classmate from pre-med. I am very thankful for friends that take care of my children as their own. Doc, what is your message sa atong mga kapuso all over Western Visayas bilang isa ka una bes alagad sa medisina, kag ikaduwa advocate for sportsmanship, kag syempre healthy lifestyle pinaagi sa sports? For those planning to go into medicine, get the specialization, get better, because eventually you're gonna use it. I am very supportive that football might get incorporated into the education system, like just a school. Because if it is incorporated in school, you get to participate in tournaments, you get to be seen, we develop good football players. Ang isa ka football team is 11. So that's already 11 scholars in college. Sports can be can open up a lot of doors. Continue for those in sports, just continue doing what you do best.
We are greatly inspired by your dedication bilang isa ka doktor, kag bilang tag-suporta sa aton mga atleta nga Pilipino. Dr. Emily Merzo Zerudo, may aga, God bless you, Doc. Thank you so much for this invitation. Thank you for having me and giving me a chance to spread whatever I can for your viewers. O, dira lang mo ha, don't switch channels, padayon lang magtutok, kaya isa na naman kakapuso at ang aton makaupon sa Best Talk sa pagbalik sa inyong paborito nga programa ko na aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. So, sigurado ko nga kilala nyo gid ang aton bisita this morning, Bugal sa Bacol City, Negros Occidental. Proud nga taga City of Smiles. Ha? Siya sa buong nag-aserbe nga setter sa Emilio Aguinaldo College, Lady Generals with us, Angeline Formento. Boss, may nga aga, welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hi! Mayang aga sa mga kapuso ta nagalantaw man, GMA Regional TV Early Edition. Mayang aga. Hindi ka ganing nagdako din sa aton sa Bacol City. Pwede mo ma-share sa amo ng imo mga fondest memories while growing up sa aton, diri sa City of Smiles. Dugin bata agad ko sa Bacolod City. Pero nagdako ko sa Talisay. Akon mong fondest memory. Siguro ginalagas ko ni Mama Hanger. Joke lang. Pero siguro ang memory ko sa bago ko din nagkagto is yung mga ang festival ng Bacolod. Kag amo gina ang the best na memory na maalala ko kit. Gali, paano man nag-start ang imo hilig sa volleyball? Sinong imo nangin inspirasyon para i-pursue ang ini nga sport? Nag-start ang volleyball ko sang grade 5 pa ko, pero ang ako naging inspirasyon ko gid sa paghampang is ang akon family, ang akon utod gid si Manong ko. Doon nakita ko gin siya kung gano'n siya ka-dedicated siya gusto, which is basketball naman. Pero gusto ko man ipakita na kung gano'n ko ka-dedicated sa volleyball naman na ano ko, na career ko. You are now taking up BS Hospitality Management. Nga man ang muning napilian mo, ma'am? Ginkwa ko gin ni ang BSHM. Kay gusto ko gin maging chef. Gusto ko maging pastry chef. Dako gid nga help kun bulig ang pagka varsity player mo while nag-study ka sa Emilio Aguinaldo College. Pila ka oras usually ang gina-spend mo for studying at the same time sa pag-train naman? Kabudlay na for sure kapoy ano? Abi walk us through your daily routine. Big help man gid ang pagiging varsity player sa Emilio Aguinaldo. Lalo man sa family ko kay ang scholarship. Then sa amon ang akon training, ang amon training ga ano siya sang 7 to 11 a.m. then 5 to 9 p.m. So ang amon ang free time namon ara pwede kami da ka amon na ang gadalagan sa amon studies, ang amon mga activities, pwede kami da ka himo amon mga ang mga activities sa academics namon dara gid tanan gaagi ang break time namon. Setter ka sa inyong team, EAZ Lady Generals. Ano ka importante ang imo papel, ang imo role sa game? Ang dako gid siya na role sa team sang volleyball. Kay ang setter amo na ang gadalagan as driver sang team. Amo na ang siya ang may responsibility para ma-distribute ang bola sang tadlong sa mga spikers niya kahimo sa sam plan sa sulod sang court para makapatay kami dayon bola. Amo na. What's your most memorable game so far? Ano man? Ang memorable game namon siguro sang season 95 ko. Ang first ko gid na hampang sang NCAA diri sa Emilio Aguinaldo. Kay ang first win namon sang season 95. Kay amo gid na experience namon ang do grabe ang kalipay. Magluwas naman niya sa volleyball, sa paghampang. Ano pa gid ang mga hobbies mo an? Bukod sa volleyball, wala naman iban magkaon. Grabe, good ko magkaon. Hilig ko, good magkaon sa fries, sa chicken, maglantaw kay drama, awan na.
hilig ko lang sa do iban sa world sang volleyball eh. Do hindi sa physical activity. Do dito ko dire ko maka-relax, dire ko ma-enjoy ang akong self. Ano-ano pa ang dapat bantayan sang aton mga kapuso diri sa Western Visayas from the EAC Lady Generals? Bantayan niya gid na himuon gid namon ang best namon para sa maabot na NCAA season 97. Himuon gid namon na maka ano na kami sa amon objective sang team namon, makuha gid namon. Abang-abang mga kapuso ha. Go and please invite our kapuso viewers to support and rally behind you and your team seeding the NCAA season 97. Ginaimbitahan ko kamo tanan na maglantaw sa NCAA season 97 sa GMA. Suportahan nyo ang amon team, ang Emilio Aguinaldo College, at ang buong NCAA teams. There you have it, mga kapuso. Jeline Formento, thank you for being part of our program. See you in Bacolod! Bye! Thank you, Adrian, sa pag-imbita sa akin sa GMA Regional TV Early Edition. Thank you. Arito tuod gini nga mga kapuso, greatest gift na nga makabig sa aton mga ginikanan nga makita kita nga madinalagon sa mga bagay ukon buta nga aton ginhandom. Amo na ang ila success sa kabuhi. Hindi malapawan nga kalipay ang ila mabatsagan, Adrian, kung makita na ang resulta sang ila mga sakripisyo. Insakto gid ang hambal sang isa ka Indian author nga si Shubham Shukla. Parents count their successes by the milestones covered by their children and not by them. Lain-lain man ang parents nga mayara kita, wala man sang perfect, but they're only the one for us. Tanan nga ginikanan, wala sang handom nga iban kundi best para sa ila kabataan. Mga puso, mahimo ninyo malantawin ning episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com and please click subscribe sa official YouTube channel. Mga kapuso, every day is your chance to build the future you want. So either you run or the day runs you. Ako si Daryl Marie Sarmiento. Thank you, kids. Sino ba dahil niyo pagtutok? Diri sa amin, siyempre, sa GMA Regional TV Early Edition. Kada las 8 sa aga, kapuso, today's the best day of your life. Gani, start early, start right. Ako naman, si Eden Prietos. Pung puso para sa Pilipino. Good morning. Mahaw na. Bye.